Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 12 na bulan sang Setyembre tuig 2020. 104 ka adlaw na lang ang nabilin, Paskwa na naman. 111 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, si Palay PNP Blanco pa sa motibo kag sospetsado sa kasong pagpanglutang sang 43 anyos nga lalaki sa Crossing Maoy, Barangay Kamindangan sa among syudad. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Maayo ini nga balita para sa mga driver naton sa jeepney di pasahero. Halin sa karon nga isa ka metro nga physical distancing sa masunod nga semana pagabuhina na ang distansya sa tunga sa mga pasahero sa mga pampubliko nga salakyan. Andom sini mapataas ang seating capacity sa mga pampubliko nga salakyan kag mas madamo ang makasakay nga pasahero. Suno kay Transportation Secretary Arthur Tugade, ginaprobahan ini sang Interagency Task Force. Umpisa, Setyembre 14, 75 metros na lang ang distansya sa mga pasahero sa PUB. Mangin 5 metros sa masunod nga 2 ka semana, kag mangin 3 metros na lang sa masunod pa nga 2 ka semana. Ining karon plano sang aton sini Tiglicom kag sa bahin sang transportasyon makabulig dako agod makadawa-dawa man ang aton mga driver. Binula naman nga nagantos ang aton mga driver karon labi nga nagantos bangod wala biyahe. Kon mapatuman na ini damo-damo nagawa ang mapasakay sa mga dipasayro nga salakyan nga makaulo abin o kon ulo albantarman sang income nila sa matag adlaw nila nga pagbiyahe. Bisan paano mabuhi-buhi man ang mga driver. Subong ti hulatan na food packs ang aton mga driver gikan sa lokal nga panguluhan kag sumuman sa pila ka mga individual naton nga mga kauturan. Ang pila naton ka mga utod nga may sulusubra sa ila sini income nga nagahatag man bulig sa pila naton ka mga kauturan. Amo na nga kung may ara kamo da sulusubra, pwede man. Bisan paano makapangayo kita sang permiso sa isa ka local government unit nga makabulig kita. Maghatag sang pila ka mga bulig sa inyo sini kakilala, kaabyanan, himata, kag iban pa. Panahon ini sang pagbinuligay. Hindi ini panahon sa pagbaliwala sa pila naton ka mga kauturan nga nahulan. Buligan naton sila. Amo ini ang pinakanami batyagon kon may pagbinuligay sa tagsa-tagsa. Hindi kita magsalig sa gobyerno. Kung may sulusubra ka mo, bulig kita sa aton isig kataw. Bulig ka mo sa kaingod ninyo. Nga makita ninyo nga kulang-kulanggid sa ila kinanglanon sa matag adlaw. Amo nang tawag lang akon may pagkabalaka ka. Siling sang ato sa ibabaw, ibalik ina sa imo
70 kapilo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Good morning sa aton mga nagatanom sang tubo sa panahon sang pandemic, krisis pangkalibutanon, ang aton sini nga himuon nga kinanglan mabuhi kita kag kinahanglan konpigado ang patubas pangitaan ta paagi nga mag-uswag ang inyo sini panubason. Isa sang makabulig sa inyo amo ang paggamit ninyo sang unit complete fertilizer sa inyo tubo. Gamit lang kamo. Radio Philippine Standard Time las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na morning. Kamusta kamo? Kamusta karon nga kagahon Sabado? Kamusta mga balita? Kamusta na ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod? Kamusta ang pagginius-gios ang aton mga kauturan? 52 minutos na nakaligad pagkatapos ang korpyo. Kamusta mga merkado? Kamusta ang pagpamalaklon? Kamusta mga presyo? Kamusta mga balita nga nagtuhaw sa sulod sang 24 oras? Hinatanan, idulong sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Subong kaagahod ang patrol, nagpadulong naman sa area. Ang dalan sang Ernais going kit Action Fred, no, sa police station number 6. Sa sini nga kagahod ang sitwasyon sa syudad, masyado katawhay wala Action Fred kung dalanon ang aton paghahambalan. Ang dalan, especially sa dalan sa Lacson, mga major roads naton, dalan sa Burgos, masyado katawhay. Only ang makita naton kalabanan diri Action Fred, ang mga kauturan tang nagapanilo. And at the same time, ang mga utod nga nagapanglakaton going man sa merkado. Oh, by the way, talking about merkado, of course, bukas na, no, ang mga merkado, especially ang dalan sang ng Burgos Public Market, ang Libertad Public Market, although hindi malikawan, hindi dapat paglikawan sa ato sila mga kauturan, nga magsulod ka sa merkado, o kung sa especially sa may kuan bala kay mayara may mga policeman action pa nga nagabantay sa kilid sa merkado, masulod kabi sa Libertad Public Market. Di sa area pa lamang sang Lopez High na may ara na nagabantay nga mga pulis, dapat iblalon ang ila sining home quarantine pass. Aksyon Alvin, Yes, sir. kamusta ang biyahe sa tricycle aragyapon? Ang tricycle, yes, may ara action pad, no? Amo na gani siling nakod kay action na ni kabaloy ni mga tricycle kung gabiyahe ni sila o kung pasigadulong gid lamang pasahero, no? O kung nagadulong gidarkilahan sila or maybe private para magpanindahan. Pero sa dalan action pad,
may haraga pa si Plat eh. Hindi ginuurmal ikawan maintindihan to man ni sila. Pero mag-uro adlaw ni kag makitaan sa aton mga kapulisan. Piho ko action pred ini sila ang madakpan kay pangitaan gili mo especially iya sang bitaw nga stricto man sa mga dalanon ti amo ni siya ang dapat balantayan man. But definitely ang makitaan diri karon sa kagahon going sa mga merkado ang e-bike action pred no and tricycles. Pero in terms of jeep wala no. Wala sang jeep nga makitaan ta nga nagabiyahe karon nga aga. Even ganyan mga taxi nga sa may action pred makitaan mo sa may kilid sang merkado, may ara man sa kilid abi sang gasolinahan, may ara man yang sa kilid sa mga hotels and bisan gani sa regional hospital o sa mga hospitals yara sila. Pero this time wala sa may makitaan, mayo man nga gani ang kani action pred ang mga tricycle skill lamang makitaan ta diri no sa sining kagahon. Oy, ang magkunti na gambal kita mga street cleaners nagapanilo na sa mga dalanon. May ara mang Galileo sa may connection pred nagapang ni siya nagapang pick up na sa mga basura ining mga ginatawag ta nga DPS, especially ang IPM of course no nga nagapaninlo karon rather naga-pick up sa mga basura. Ang pila ka mga kapulisan ta especially sa station number 7 rather na station number 6 wala naman dugay nag-abot man sila naglibot mangguro ni kay diba si Iban may iban nga mga police production pred buot man bala nga ginadulong nila ang ilang mga curfew violators. Ang station number 4 sa apat ang nagkaladakpan no mga curfew violators while sa station number 2 tatlo ang ila sila nga curfew violators. Muling kayo andali sa election na Fred kay ang mga curfew violators kako-operar naman kag gina-explain sa ila kay kung importante bala ang kay importante sang layi sang syudad sunod ganin sa pulis iliya pangabay gid lamang para hindi maglapta ang virus o galing hindi man malikawan nga maglagaw ang pila ka mga kauturan nato nilubalang hindi katulog sa gabi kung hindi makalagaw at inatimingan gid sa mga kapulisan no nga nadakpan sa diin ini sila ang iban gindulong man sa mga sang backup bala ay dulong sa ila sining puluyan kay ang iban wala man sang may masakyan. So for action Fred, amoli ang pila ka mga observation karon sa patrol sa diin sang nasilingtan ng mga kapulisan medyo nagalagaw naman at aktibo sa gihapon no especially sa mga check-up points. Ano mga check-up points? Either check-up points nga lalabayan sa patrol ng dalan area sa Araneta Kagina ara man sa gihapon pabilin ang Burgos kag ang dalan sang Lacson which is amoning parts ang inner check-up points. Di karon check kayo ron taman ang pila ka mga inner check-up points going naman sa east direction especially sa area naman sang sa area naman sang Bangga BM, ang Bakyas kag Subongman ang dito sa area sang Mansilingan. So far ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang muli ang kape nga makahatag sang relaxation sa imo lawas inabangod amuli ang kape nga puno sang yerba. Inaksyon na ni Hiraw. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na. Kalabanan pribado nga mga salakyan ang ara sa mga merkado. Dulod di binas ka lang kung malapit-lapit ikaw sa Libertad Market, Burgos, kag iban nga mga palapala nga abyerto karon nga kagahon. Pero kung malayo ka nga barangay, kag wala nagabiyahe, ti kinahanglan nga mas temprano mahimo ka sang pila ka mga paagi nga makatipon ka dutay nga pagkaon para buwas. Tigana para buwas kay man buwas sirado ang tatlo kadalagko nga mga merkado. Kaya pwede ka makapulo pangumpra ina kon maiunod ang bulsa karon nga kagahon o kon karon sa hapon preparasyon sa Domingo sang aga. Kaya manti tipo ng bilog nga pamilya kon Domingo manti
wala ka man kantuan, sirado man ang merkado, hindi ka man kapangumbra para pangluto, ti subonggid, no? Subonggid, medyo tuloting banyo na, tigana para buwas Domingo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na, karon nga adlaw Sabado, pero abierto ang life extension uno. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19.
Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06. Palaban-laban na. Malayo-layo pagawa ang All Saints Day kag All Souls Day, pero laban-laban sa bilog nga pungsod Pilipinas base kon ipasira ang mga sementeryo. Ginpangunahan ini ni Mayor Isko Moreno sang Manila nga ipasira ang pribado kag pampubliko nga mga patyo sa tion sang Tigkalalag o kon All Saints Day kag All Souls Day. Base kon mga lapkap man ini nga mando sa bilog nga pungsod Pilipinas. Terrible ing igo sa COVID-19, no? Dihamak nga mga aktibidades, dihamak nga mga kahiwatan ang wala mapadayon. Ti karon ang tradisyon nga tigkalalag posible apektado man sining COVID-19 paagi sa pagpasira sa mga sementeryo. Hindi malikawan kay gadagsa giban mo tradisyon niya sang Pinoy nga pag-abot sang Nobyembre 1, All Saints Day, nagadagsa ina sila sa mga sementeryo. Pagkatapos ga pala uli ang iba naton nga mga utod ngara sa iban nga kaprobinsyahanan, sa iban nga mga kapungsuran, agod magtipon ka magdumdum sang ila mga minatay. Karon nga tuig, base kon, sa balay na lang magtilipon-tipon, ipatigayunon na lang ang pagpangamuyo sa bilog nga pamilya sa mga pinalangga nila nga nagtalaliwan. Ina, dako ang posibilidad nga ipatuman ini nationwide. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07. Dugangan ta ang mga balita kag mga isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Kabugtaw na kamo da, pero panghapi na kamo.
Action Radio Philippine Standard Time las 5:15 na. Sa panahon sang pandemic, ini pang kalibutanon nga krisis gid. Kung wala ka sinuptan sini, di medyo ulo-antos kagid. Ang mga mangunguma amuman nga naga-eksperyensya sa manubo nga patubas. Ari ho, basi makabuli gini sa inyo, gamit kamo unit complete fertilizer. Radio Philippine Standard Time las 5:16. Daw gina teleskopyo subong ni Senador Ping Lacson ang pundo nga ginpain para sa opisina sang presidente para kuno ini sa confidential kag intelligence expenses. Tuod man kadako-dako no. Sang una ang pundo sang opisina sang presidente mga 700 milyones lang nakibot sila nga subong yan ang ginpain para sa masunod nga tuig multi-billion porte hindi magwanta sa pagkadako 4.5 bilyones ang ginpain para sa opisina ni Presidente Rodrigo Duterte. Kasaka kilay ni Senador Ping Lacson ni kagamay sa opisina, bilyon ang budget, nagligad, milyon lang, subong niya, multi-bilyon na ang budget sa opisina sang presidente. Tigin na teleskopyo ya. Bari, kung pambalon mo si Presidente Rodrigo Duterte, transparent man niya. Lang taon ta kung paano diin makadto ini ang bilyones purti kadako nga pundo sa opisina sang presidente. Kabay pa tuod nga ipalayag man ini sang presidente kundi makadto galing confidential ang paggasto sa opisina ni Presidente Rodrigo Duterte. Lang taon ta kung iabirhan ini sang presidente sa pagpangusisa sang pila ka senador kay daw nakibot sila nga sa pagkadako nga budget ang ginpain para sa opisina sang presidente sa masunod nga tuig. Action Radio Philippine Standard Time las 5:18. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa
Radyo. Pagkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. The time las 5:23 na. Ari umayo nga panugyan sa aton mga utod lang nga daw nagakabalakagid, nagatubo ang bukol sa liog, ining goiter, bukol sa baga, tumor, kaysa una insigida ginapaoperahan ini kay kadelikado sini nga mga bukol. Sa karon may ara kita panugyan. Sa una ginapaoperahan, karon ginatunaw na lang. Pagi sa San Philippine Standard Time, las 5:25 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita.
Ang jackpot, 49,500,000. Kombinasyon, in any order, 20, 36, 38, 42, 58, 47. Resulta sang 6, 5, 8, 20, 36, 38, 42, 58, kag 47. 645 bita ang jackpot, 8,910,000. Kombinasyon, in any order, 42, 18, 20, 17, 13, 5. Resulta sang 645, 42, 18, 20, 17, 13, kag 5. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:26 na. Dali gilang, belated happy birthday ko no kay Evelyn Alo-Alor sa iya ika-59 nga kaadlawan nga tamyaw sa iya amiga Sunya Baira Sang Rosal Takuling. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagservisyo
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32. This time check is brought to you by Ayon ni ang suwestyon subong, pila ka rekomendasyon sang tiglikom sa pangabudlay bala, si Silvestre Bilyo, sila niya, ginarekomendar niya nga hindi pagpunggan ang nurses nga magwa sa iban nga kapungsuran nga magtrabaho. Amot nga ginba nila ini, kay kuno bangod sa pandemic, di ining aton niya mga nurse nga ni, kag mga medical worker, nagalantaw ini sang greener pasture. Nga kundri lang sila sa pungsod Pilipinas, tiga kapatay ng iba no? Nga jutay ang sweldo, wala kompensasyon. Amo na nga ang nurses, kag ang mga medical worker, nagadinaguso kung tani nga makapadulong sa iban nga pungsod, kag makaganar iya, sang dalagko nga benepisyo kag makabulig sila pamilya diri sa pungsod Pilipinas. Ti nag-submit na sang rekomendasyon si Labor Secretary Silvestre Bilyo III nga pahanugutan ang nurses, mga medical worker nga makatrabaho sa iban nga pungsod. Pinsarabala, tag-4 kapilo ya, tag-5 kapilo ang kadakuon sang sweldo sang nurses kag medical worker, mga medtech naton sa iban nga kapungsuran, bisan sa Asya lang, ang pinakadako, Singapore, tag-4 kapilo ya ang sweldo, ikomparar sa sweldo dire sa pungsod Pilipinas. Amo nang pinalumba, gwa ang aton sini nurses, medical worker, doktor kag iban pa. Bangod ang kompensasyon dako. Ang iban gani luyag nga mag-star dito sa iban nga mga kapungsuran kay didto ya kung mangin American citizen ka o citizen ka na sang Canada kag iban pa, libre ng edukasyon sang kabataan, libre pa ang imo sini nga pagpabulong iban pagid hospital kung ikaw magmasakit. Amo na nga hindi naton pagpunggan, ila na ya kinamatarong kung ano ang gusto nila, kag kung diin gusto nila magtrabaho, kinamatarong sang tagsa katao. Abi, parehuse nyo ang sweldo sang nurse kag mga medical workers sa iban nga pungsod. Sino man yang luya nga magbulag sa pamilya ya? Wala Kung gusto, abi, butang ko, gasweldo dito, bisa sa Singapore na lang, gasweldo mga 250,000 ang bulan sang nurses, mga medtech dito, pareho sabi, dire sa pungsod Pilipinas, kumagwa pa na. Hindi Mas maayo nga malapit ini sila sa ila pamilya. O galing, porte kanubo sang sweldo, sang aton sini mga medical worker nurse, kulang pa sang pila ka mga benepisyo. Amo na nga, gaalungay, nagadimandagid kakason ang baning
sa mga medical worker kag tugutan nga makatrabaho sa iban nga kapungsuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon,
aksyon, madamo sa nag-play line na pamaagi at protektahan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:41 na. Mabalik kami dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na, dire kita si Palay PNP Blanco pa sa motibo kag sospitsado sa kasong pagpangluthang sa 43 anyos nga lalaki sa Crossing Maoy, Barangay Kamindangan sa among syudad. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred sa Sinimatinion padayon pa ang pag-imbestigar sang Sipalay City PNP sining pagluthang kag napatay gid nga negosyante nga si Noli Talamon, 43 anyos sang Crossing Maoy, Barangay Kamindangan, syudad sang Sipalay, pero ini siya tumandok ginman sang Zone 5, Barangay 2, Banwa sang Hinigaran. Sunod diri kay Lieutenant Colonel Nisirato sa bando, wala sang mga pamilya sini o kung saksi nga magatindog aksyon na Fred sang natabo ang nasambit nga insidente. Dugang pa din sa bando ang anggulo nga ginalantaw karon sang ila investigasyon. Siya sini pagbaligya sang ukay-ukay kag initially action Fred may ara sang standing warrant of arrest nga ini siya ang nakapatay man. Wala pa eh. Wala rin kasi magsalita doon pagka ganyan sa Kamindangan. Yan ang problema sa Kamindangan. Lugar ng ambot, Mr. Ambot ang mga tao doon. Ayun. Nibala ning biktima nagapulupungko sa gwasang puloy-an, nagapanihapon upod sa asawa kag ang yaman sini nga pakaisa. Miyerkules ang gabi ginsulod sa ila sini nga kudal kag ginluthang gamit padre action Fred ang armas nga M16, M14 kag 12 gauge shotgun. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan.
mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong kung Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52, Evergreen Herbal Capsule. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Updan kita ni Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Fred, 46 tanan ang mga violators sa siyudad sa Bacolod, 43 ang sa curfew and anom ang daytime violators. Ang may pinakamadamo nga nagkaladakpan karon nga daw kung kagabi Action Fred. Amo ang police station number 10 nga miyara 22 ka mga persona nagkaladakpan sa curfew. Duwa ang police station number 1 nga may ara 3C. Still sa station number 4 Action of Red, arestado ining 24 anyos nga soltero matapos kinserbihan. Isang mandamiento di aresto sa area sang Purok Sabis, Barangay Villamonte. Din ang suspect diri ginkilala kay Alberto Luis Tardi, 24 anyos, nagapuryo ni siya sa amuman nga lugar. Din sunod diri kay Police Major Charles Heber, ining suspect ang gin-aresto paagi man sa kaso o kung sa warrant of arrest robbery. Diin ang ining warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Walter Zorilla sang RTC Branch 51 na pitsahan Pebrero 13 of 2020, 100,000 pesos ang iya sini nga piyansa. Balita report sang patrol ang ginadulong man sa inyo sang may TC ang Alpha. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55. Mabalik kami pagkatapos ni. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong
kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto na bilin mapangot kita sa tak na alas 6. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Jan Diaz kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,